pingsan terus nggak bisa atau kita patungun kita kena hadat karena satu kawayan satu lag satu kebutuhan dan seinspirasi sini kenal sa Pasqua yari kita nga naga selebrar sang pagkatao sa atong Ginoo kaga masadya ini ng mga panahon pero ang riyanda naga selebrar sa aton nabisa sa pangasang kasadya yara naga panag-input ang mga kasubo na hindi man ato naibitar, hindi naman malikawan. No? Lagi na ay han, nagapahangup sa ato na ang ining kabuhi. Ang kabuhi na hindi puro tanan sadya, hindi puro tanan na kalipay, hindi kombinasyon sa kasadya ng mga kasubo, sa kadalagan, ng mga kapaslawan, sang mga kalipay kang mga pundi. Ngayon, palayo kita nga nagapamalandong sang aton mismo kabuhi kag sang aton pagkamabinatunod sang sining realidad na ginatubang natin ng Kristiyano. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Yara sa inyo. Pinalahon nato ng aton mga sala aguad maging tapos kita sa pag-celebrar sining Santos na Misa. Imugin banhaw ang mga minatay pagi sa Espiritu Santo. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Imugin dala ang kapatawaran kagpagidait sa mga makasasala. Kristo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Imugin natagan sin kasanag yadong yara sa kadudulman. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa tanan Dios sa makagagahom sa napatawad na ang atong mga sala. Tutuyan kita niya padulong sa kabuhi na walay katapusan. Amen. Amen. Ginoo, maluoy ka. Maluoy ka. Si Kristo namatay kang nabanhaw ikan sa mga minatay tungod sa amon. Ang ima na kasi esperansa na amon ginahalaran sa ning santos na misa nagambit na sa kamatayon ni Kristo. Imua nga makaambit naman siya sa pagkabanhaw kag himaya ni Kristo na karun nagakabuhi na upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mamati kita sa mga balasahon. Nakahibalugod ka mo si Nesang kinbautisuhan kita sa paghiusa kay Kristo Jesus. Kinbautisuhan man kita sa paghiusa sa iya kamatayon. Gani sa aton pag pabautiso, ginlubong kita upod sa iya, pag nagpakikambit sang iya pagkamatay, agud nga subo nga si Kristo, ginbanhaw, gikan sa mga minatay sa mahimayaon nga gahom sang Amay. Kita man magkabuhi sang isa kabag-o nga kabuhi. Kay kun nahiusa kita sa iya pagkamatay, sa amuman magkahiusa kita sa iya pagkabanhaw. Kay nakahibalo kita nga ang aton daan nga kinaugali na patay upod kay Kristo sa cross. Agud nga malaglag ang gawang sa ating makasala ang kinaugali. Pag agud nga hindi na kita mangintulipon sang sala. Kay kung ang isa ka tao mapatay, hilway na siya sa gahong sang sala. Kung napatay kita upod kay Kristo, nagatuo kita nga
magakabuhi man kita upod sa iya, kay nakahibalo kita nga ginbanhaw si Kristo gikan sa mga minatay, kag indi nagid nga mas mapatay, ang kamatayon wala na singkahom sa iya. Amo ini ang pulong sa iyong Diyos. Salamat sa Diyos. Salmo sa pagsabat. Ang akon kalagi na uhaw sa Diyos, ang Diyos ang sang akon kabuhi. Ang akon kalagi na uhaw sa Diyos, ang Diyos ang akon kabuhi. Subo nga ang usa ginahidlaw sa tubig sa mga sapa, subong man ang akon kalagi na hidlaw sa imo, akon Diyos. Ang akon kalagi na uhaw sa Diyos, ang Diyos ang Diyos ang ang akon kalagi na uhaw sa Diyos, ang Diyos ang akon kabuhi. San o pabala ako makasulod kag makakita sang nawong sang Diyos? Sabat. Ang akon kalagi na uhaw sa Diyos, ang Diyos ang akon kabuhi. Sang nagaupod ako sa kadamuan pagkatong sa balay sang Diyos, kag gin pangmuluhan ko sila sang nagakat sila, malipayon din sila nga mga kadamuan nga nagakanta kag nagasimbit sa pagdayaw sa Diyos. Ang akong kalagay na uhaw sa Diyos, ang Diyos na akong kabuhi. Jesus nagsilig, kamay Ginoo sa langit kag duta. Nagapasalamat kami sa imo tuod kay pahayag mo sa mga di maalam, ang gilipdan mo sa mga maalam ug mga mataas nga tinun-an. Oo amay, kaya mo ini ang imo nahamutan. Ang ako namay nagtugyan sa akon sa tanan ng mga butang. Wala si nakakilala sa anak luwas ang amay. Nagwala man sa nakakilala sa amay luwas ang anak. Gambisan sinungaluyag sa anak, ipahayag at amon kamo sa akon. Kaya ako manulo kag mapainubuson sa tagipusoon. Kag makapahuway kamo. Ang akon gota mahapos, kag ang akon karga mamagan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Ang bugos na kalibutan na sa lugar sang pagkatawo sang Diyos, sa pagkatawo sang atong Ginoo sa siling mga inadlaw. Nagsilibrar kita sang Paskwa, sang pagkatawo, kahapon na adlaw. Kalapas ba nag-extend pa na mga tila pa kaadlaw matapos ang 25. Nagsiligta ang ang prevalent nga mood tukon ang siling natun ang nagapangibabaw nga balatsyagon amo ang kasabya ang nagapangibabaw nga siling natun nga ambience amo ang kasabya ang kanipay tungod nga ginbaton natun ang pag-abot sang Dios sa kalibutan. Kaysa siguro halimbawa kun ara magita sa amo sa inyong makahintangan, no, kun ang mga tawo ang kalabanan naga-enjoy, nagakinalipay, nagakinasabya, nagaparty, nagakinaon, nagasinaot tungod sa Paskwa. Ano ay han ang balatsyagon sa mga tawo na may kasubo o kung may mga minatay? Mara siling sa mga psychologists, sa mga tinion sa aton kabuhi na ang kalipay is ay prevalent need.
ang kasubo sa mga tao, ukon kon ang kasubo magabot sa mga tao, ha? Dubli man na siya, ha? Punctuated na. Ano na siya? Namo na nga sa iban nga mga lugar, sa iban nga pungsyon, kundiin pato ang mga panahon ng mga masadya. Dira na siya sa mga panahon nga ina, kadalang sa mga tao nga nag-committer sa suicide. Kaman kung masadya, kung ang tanan nag-kinasadya, may mga tao nga nag-kasubo, ang inakasubo, siling natun dubli, punctuated. The sorrow is double, the pain is double when the world is celebrating or when the atmosphere, the prevalent atmosphere is one of joy or one of glory. Tungod nga nag-celebrar kita sining panahon sa pagkatao, no? Pero paano natun, abi ina, siling natun, how do we come to terms with it, no? Kaya maning realidad na ginapresentar sa kabuhi, ang maning ginapresentar sa realidad, no? Nga bisan nagakalipay kita, may mga nagapanigalot ng mga pabudlayan o kung problema, kung kasubo. Kasi ling natin pwede siya na mag-agaw sa kalipay ng ina. Kasi ling natin, we can be robbed of that joy. No? Kaya natin, ang mga nagapanigalot ng mga kasubo, no? Ang kamatayon, nag-aabot sa anong oras na hindi natin mapaktan, no? Na, hindi siya mag-abot sa mga tinuon niya kung tani, ang nasinagawa kita, no? Pero, kung atong padalman sa beauty, no? Salingta, hindi kita matangala. Kung hindi kita magkayangkag na ang naamuan ng kahintangan natin sa pabuhi, no? Na, kung diin pa nga dito, dapat kita magkinasadya. Dito man niya ang iban ng mga tao na nakasubo. Kananaw sinitanan. May mga mataas, may mga tinungan sinitanan. Bilang pamaagi sa pagpaumpaw upon sa pagpaagan-agan sa ating kasubo. Because we have to understand and to accept na may madalong siyang kahulugan. Kung may madalong siyang naamot sa ating kasubo, sa ating kasubo. Nagasiling kita, ang pag-abot sa Ginoo sa kalimutan, ang pagkatawo niya, nagatuon na nadaan dito, no? Dito na nadaan, nagatumod sa iya palaabuton nga, kamatayon, no? The birth of Jesus to the world is already pointing to His coming death. Kung mapatay siya, kung mabanhaw siya, ang muna nga siling natin, ang Paskwa, mas maging bungkus kung ang Paskwa, pagkasilibra mo na natin, lang. Ang muna ang tutuon yung Paskwa. Kung makalambot kita sa langit, makatigayon kita sa langit, ang muna tutuon yung Paskwa. Siling ka, nagasanadya kita. Pero kung magabot ang kasubo, kamay nga mas maintindihan man natin, nati, ang iyang nga kamatayon, ang iyang nga pagkari sa kalibutan, ang iyang nga pagkatao, nagapadulong mismo sa iyang nga kamatayon, no? Nagapadulong sa iyang kamatayon. So, gani kita ng mga Kristiyano, hindi kita magkatingala, no? Kung ang kabuhin natin, amuna. Kung ang realidad sa natin kabuhin, amuna, no? Kalipay, magandugay kasakit, dugay-dugay, kalipay naman, no? Gabulos sila. Kalipay, kasakit, kalipay, kasakit, kalipay, kasakit. No? Ano na ang realidad sa natin na pabuhi? No? Kaya siling natin, kung amuini ang luyag sa Diyos na maintindihan natin, para nga siling ta, kung mag-abot ang kasubo sa atong kabuhi, isang pang dapat kita magkalipay, no? Mabato natin, hindi ka makasiling kita, ati, ano na ang kabuhi? Walang realidad sa kabuhi, no? Nga dapat natin mabaton. No? Dapat natin mabaton. Kaya na nagkakahulugan ang kita ng mga sumulunod sa Diyos, kita ng mga gintutunan ni Kristo, kaya na nagkakahulugan ng kabuhi ta, puro tanan kalipay, no? Na upod din na-permi ang mga kasakit. Upod din na-permi ang mga kasakit. Kaya kung ikaw, luyag mo nga maging sumulunod sa Diyos, hindi ka mag-expectar nga kabuhi mo maging mahapos. In fact, dublion pa na sa Diyos ang kabunlayan mo.
kung di nun pa naman kita sa Diyos ng kabundayan, kung suod na niya kita ng ambiyan, no? Na. Man nga, sa isang kapunto, ngati, kung na muna, ambiyan kinasiling sa Diyos, o para nga hindi ka magpalayo, higtan ta ikaw. Paagi sa sining mga pagkilaw sa imo nga kabuhi, no? Para kilalahon mo kung sino ang imo dapat sandigan, kung sino ang imo dapat pangayuan sang bulig, kung para makilala mo kung sino lang ang makahiluway sa imo nga mga problema sa kabuhi. Makabulig sa imo, hapos ng mga problema na imo makahatag sa imo sang kapag-on, makahatag sa imo sang kusog, na malampuasan mo ining mga pagtilaw, ining mga problema, ining mga kasubo sa inyong atabuhin. Hindi lang sa kalipay, kundi sa kalipay kansa kasakit. No? Hindi lang sa kalipay, kundi sa kalipay kansa kasakit yun. Siling sambalasawon sining adlaw ang nagapadayon, no? Ang mga tao nga mapinadayon nun, maluwas. No? Kaya man sining adlaw, piyesta sang Santos ni San Esteban, ang pinakaunang martir sang simbahan katolika, sang simbahan katolika, the first martir sa siya kadiakuno, no? Na, sa siya kadiakuno, no? Na, di, Pasko, pero ang liturgiya natin, di, ang tema, sino yung pagkamartir, no? Pagkamartir. So, tiyan mo na, no? No, siling natin, di, ang nagapadayon, maluwas, no? Siling sambalasahon ni Lucas, ang nagapadayon, maluwas. Anong mo't silingon sila? Kung hindi kita magpadayon, mo't silingon, hindi magkita maluwas. No? Ang lanjip niya bala. Ang mapinadayon nun, may kaluwasan. Ang nagauntat, ang nagadulog, siyempre hindi maluwas. Bala? Oo, gusto na ako magsiling ang mga teologo. God can only save us with us. He cannot save us without us. Hindi man maluwas, hindi kita maluwas ang Diyos ng huwag kita. Dira, ang buti nyo siya na. Kunin ka ginagano isang Diyos, kunin niya ka ginatudlo, kanto-kato. Hindi kayo magkanto sa kundin mo gusto, kantoan ah. Na, kaya kundin niya ka ginagano, hindi niya ka ginatudlo, kanto-kato, kaya dito ya ka na sugataon. Ah? Dito ya ka na sugataon. Sa kundin niya kita, hindi niya ikaw ginatudlo na makanto-kato. Hindi ko magkanto na ang Diyos na wala ka na. Nagdulog ka, kaya hindi kaya kauyon, kaya may imo mga kantuan, manambot sila yung sina, he cannot save you without you. Without you. Kung naguntat ka na, nagdulog ka na, nag-stop ka na, wala na may imo ang Diyos. No, wala na may imo ang Diyos. So gusto na, kung nagasiling, ama pinadayon nung na ang maluwas, ang wala yan nagapadayon, hindi maluwas. No, hindi maluwas. So siling na, ang kabuhay ngayon, hindi ginapresentar sa aton. Kombinasyon sang kalipay, sang kasakit, sang kadalagan, sang kapaslawan. No, nga siling ni Kristo, okay, in times of joy and in times of sorrow, be faithful with me, go with me. No? Na, in sorrow and in joy, in sickness and in health, in abundance and in poverty, dapat ipakita mo nga ikaw faithful, ikaw himpit sa akon. No? Kaya kung upod lang kita sa tiyon sa kalipay, ati hindi ka mapinadayon nun, no? Na, kung kaupod ko lang ako sa tiyon sa mga kadalagan, sa tiyon sa mayang alawa, sa tiyon sa kalipay, pero hindi kita kaupod, kung baliskad na ang nagkakalatago, ati mo at sila nun, huwag kita sa perseverance. Yeah, no? Pasugot, na maging kaupod ka lang niya kung tiyon lang sa kasadyang sa kalipay. No? Kasi mo nagasilaan, wala nagapadayon, maluwas. Ang nagadulog, hindi maluwas. No? Dapat nagapadayon. Kag, ang tawon ninyo, kung nagapadayon kita, paupod kita kay Kristo, we journey with Him. No? Pag-abot niya sa ning kalibutan nga ini, napakigupo kita sa kasadya. Pag-abot ka ron sa pagkatapos ni anong matabo? Pagkatapos ni Paskwa, ordinary time, ano na ang matabo? Kwaresma na naman. Eh, maupod lang kita ya sa Diyos ng Paskwa. Pagkatawo kang kwarisma, i-abandonar ta siya. Hindi. Makigupod ka sa iya, alin sa Paskwa, pakanto sa kwarisma, pakanto sa